Mga kapuso, presyo ng Bombay sa mga merkado sa Iloilo nagsakas ang 50 pesos kada kilo. Manubong nga supply, ginto modrason. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Sa sulod sang isa ka semana, halos 50 pesos na ang ginsaka sa presyo sang Bombay diri sa Pavia Public Market. Nagabili na sang 200 pesos ang kilo sang Bombay. Suno sa mga manugbaligya, posible magsaka pa ang presyo sini kung hindi madugangan ang supply. Siguro, kung damo, siguro nga imported nga nagasulod, malamang siguro ang local mas less, mas manubo. Pero subong wala yung ano pa mo. Ang iloy nga simanang LC nabudlayan na sa pagkinot bangod sang kamahasang presyo sa Bombay. Ginakabalakan nila nga magtimbuok ang presyo nga naglabot sa 800 pesos ang kilo. Mga duha na katuig ang nakaligad. Di nagasaka na lang ang Bombay. Wala na mga ganubo ng gulpe lang magsaka. Diri sa karinderya nga ini, nagapanguna nga panakot sa mga putahe nila ang Bombay. Gani bisan ang mga manugluto, doble kinot naman. Ginatipid-tipid man ang mga panakot. Na ang sa tuod lang, ang akong Bombay nga sa kadamo sang luton is only 4 or 3 pieces lang. Oo, amo niyo. Nahibaluan nga ginaprubahan sa Department of Agriculture ang 3,000 metric tons na onion importation bilang solusyon sa pagtaas sa presyo sa Bombay. Handom naman sa mga konsumidor nga kuntani maganubo na ang presyo sa Bombay. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.